Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 5:09 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining oras pinadulong sa inyo sa Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaipektibo wala sa iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Make Every Wash a hashtag Safe Wash with Safeguard. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Yes, minutos nakaligis at tak na alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawat ngayong hapon naman, mabulo bagyohon sa gihapon nga panahon tiyempo. Kamusta taran nato sa mga mag-aksyon, mapaluzon ka man Visayas o Mindanao. Sa pito ka mga distrito doon sa Negros Occidental. Kalakip ang Lone District nga kapital sa nga probinsya, ang syudad sa Bacolod. Kasubong sige si hapon ang penitensya sa halit sang COVID-19 nga pandemya. Kamusta ba na mga lugar nga ginlaslasan sang sunod-sunod nga bagyo alin sa Quinta, Super Typhoon Rolly, kag nagasunod na naman nga si Siyuni. Ang kakulba sang sinuman ara sa gihapon mga kaaksyon bangod bisan pa nga naglampuas na ang tropical storm nga si Rolly. Among nga ginkabig bilang pinakabaskog nga bagyo sa mga 2020. May nagali na naman nga si tropical storm Siyuni. Si Rolly naggabilin sa nga 17 ka mga tao nga nagkalamatay sa pungsod sang Pilipinas. Binilyon ka pesos nga balor sang kahalitan sang pananom kag propiedad yaman ginbilin, partikular sa bayan sang Southern Luzon. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi magkumpiyansa sa gihapon, ulo aligmat kag alerto sa tanan ngation. Para mapahilayo kita sa disgrasya kag hindi tanto makaproblema sa siring kalabinad kag trahedya nga nagluntad sa atong siring nasyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedevilla, balik kita sa papangalagad mga ka-aksyon. Inyo pala tunturan Action Reports Afternoon Edition. Sa mga ka-aksyon natin nga walang sawang sumusuporta sa taran-taran nga mga palatunturan sa nga DYEZ Action Radio Bacolod 684. Pati sa mga dramas, steady lang, kag hindi gid magpatiplang sa iban. Hindi gid magpaliso. Bangod may pilakono ka mga taong ang subong ila siring ginahimo mag-aksyon nagatingwa sila nga lisuon ang Action Radio, lisuon ang inyo sini palabatinan sa iban nga istasyonan. Una sa balita, una sa aksyon. Kung kamong ari na kaste di na diri sa Action Radio Bacolod, tutok lang DYEZ Action Radio Bacolod way na sa iban. Steady lang. Bangod nagapadang sa gihapon ang inasahi kag pinakamahapos nga promo. Simple kag hindi nakamo mabudlayan ang SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Tumataginting nga 2,500 pesos ang ginapanagtag kada adlaw
sa Aksyon Radyo Bacolod halin Domingo tubtob Sabado kada adlaw inaiya way isang lakang 5 ka mga tagdaog kada adlaw. Nakabaton sa nga tig 500 pesos basta kun kamo nakapadala sa inyo sa ngalan, address, edad kag cellphone number kag na-validate sa Aksyon Radio automatic kwalipikado sa hindi lamang ginatos kundi posible linibo na rin ka mga nagpartisipar. Damo na sang magadaog kag damo pa sang magadaog. Simple lang inyo sa nga himuon. Kung nagpadala ka mo sang entry diri sa Aksyon Radio Bacolod, pamati lang sang inyo sa pamati sa inyo sa nga transistor radio. Ang AM lang nga radio no da, AM FM, basta AM 684 digital, kag DYEC sa lilisuan sang inyo sa tagsa ka mga transistor radio. Inyo cellphone pasiguro nga hindi na low battery ha. Bangod ano man nga oras sa kon minuto, nagaraffle sang tagdaog ang Aksyon Radio Bacolod. Saliwat kag saliwat kon kamo ang ari na nakatutok sa Aksyon Radio Bacolod kag may ara sa mga tao nga nagaengganyo sa inyo da. Nagapilit sa inyo nga sa ila magsaylaw. Kag ginapangayuan kamo da sang cellphone number. Amo na ko. Depende na sa inyo basta ang mapanugyan lamang sa nga palatuntunan diri kag diri na lamang bangod ang promo nga inyo ginintrahan na una na sa tanan kag promo nga pinakamahapos lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Damo pa sa nakalinya dalawig paniho nga raffle adlaw-adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. 500 pesos. Pulo na ka kilo nga bugas. May sobra pa. Ay magbugas mo subong yung white club ot 50 mo. Mga tag 40 plus. Tahom na hamot pa. Alas 5:15. Inyo ka aksyon na Marlon Hirwaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nanong nga mga balita nga dapat nato sa ditutukan, una kita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Mga lugar sa Negros Occidental kag Bacolod nga hiluway na sa COVID-19. Good news, good news. Bangod nagadamo. Hiluway kon wala na sang residente nga may kagaw nga corona. Bosilingon Lonsay nag-alalayo na. Tikang parang hindi na magbalik-balik pang kaso. Hindi na magbalik-balik pa ang kagaw nga corona. Luyag sang sa nga lugar mapiho. Sa Negros Occidental, banwa sa ginubaan sa gihapon COVID-19 free. Ginsundan sang ginakilala bilang Little Baguio sa nga probinsya nga Don Salvador Benedicto. Liwat nga gindeklarar nga hiluway naman sa COVID-19. Sa Bacolod naman, damo naman sa mga kabaranggayan ang subong naga-enjoy na sang ila sinikahimtangan. Bangod wala naman sang COVID-19. COVID-19 free province kag COVID-19 free city. San o gidayhan naton mangkon man? Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba kinibasa rin ang balita sa lahin sa lokal? Bacolod City Emergency Operation Center ginatawag nga EOC liwat ng patigayon sang regular meeting subong adlaw today. Ang sinapol ginpamunuan ng Vice Mayor Elcid Familiaran, Araman City Administrator M. Ang, si Councilor Lady Gles Gonzales Sapalin, kaiban pang miyembro sa nga EOC Task Force, ang pagkakas sa mga restriction kag limitation, kag pagbalik sa normal nga sitwasyon, ginahulad sang Bacolod nun. Una sa balita, una sa aksyon. Duha ka mga hotel padayon nga ginagamit sang Bacolod bilang isolation facility para sa mga asymptomatic COVID-19 positive. Amo ding tinapikan sang kagaw nga corona bla nga way man sa ginabatyag. Okay man nila sa kaghentangan. Amo ning kadelikado. Samtang mga frontliners sa 13 kadalagko nga mga kabaranggayan sa Bacolod, ginatagan sang face shield sang lokal nga panguluhan sang syudad. Tinabaluan naman nga bayara sang ordinansa o kon lokal nga kasuguan sa Bacolod nga amo naga-obligar sa mga tao sa syudad nga magsuksok gid
sang face shield bisan pa may face mask na. Ginasiling nga medyo ulo-ulihin na nga sa tabtaban pero ti dapat gyapon ay patuman bisan ulo-ulihin lamang para kuno bulig kampanya kontra sa ding pinasahi nga pandemya. Way naman diri sa may mahimo ang tagsa-tagsa kundi magsunod ang ginasiling lamang sang kalabanan nga ari sa Bacolod nga ti sige sugot na lang. Tangod silang nagapauting nga hindi naman ni magdugay, hindi naman dugayan. Nagbasi pag-abot sang bulan sang Disyembre mga kaaksyon, nangin normal naman ang taran. Way na sang COVID-19 sa Bacolod, ang pamangkot na lamang subong sang kadamaan. Kung paano mapasiguro nga taran magatuman sa pagsoksok sang face mask kag face shield. Tangod bisan subong libuton yung ang syudad, partikular sa mga kabaranggayan, hindi lamang pulo kung hindi ginatos gani guro. Kada nga taong makitaan nga way sige po naga-face mask, way man naga-face shield. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, masobra sa 6.6 milyones pesos nga bulig pinansyal nahatag sa nga DSWD sa mga nabiktima sang Super Typhoon Rolly. May 6 man ka mga individual sa probinsya ng Albay nadulaan sang balay bago sa Super Typhoon Rolly. Basta kani mag Super Typhoon digid melikawan may propiedad gid kag kabuhi ang nagakapiktuhan. Samta mga opisyal sang gobyerno nga way makit-an sila sa nga lugar na ginapangalagaran. Samta nagawaswas sa halit ang mabaskog nga bagyo Rolly. Mga opisyal sang gobyerno nga subong ginabansagan na nga mga magikero nga aman. Bangod nag-obra sila sa ginatuwag nga dula-dula. Mayara man nga nagtawag sa ila nga mga opisyal nga walang pakailam sa mga tao nga mo nagpamtang sila sa pwesto. Mga ginatuwag nga honorable ini local chief executives pero igo murahon nabalaan gid gali kung nanong matutuod nila sa diha kolor. Ang balita may angot sa si Interior Secretary Eduardo Anyo kahapon pa lamang nagbulgar na nga may ara sang pulo ka mga local chief executives. Bot silingon, magsiling kita local chief executives. Pwede nga gobernador, pwede man nga mayor. Pero subong nga hapon, ginhambal ni Anyo, ining polo, lunsay ini, mga alkalde. Una sa balita, una sa aksyon. Ang siling ni Anyo, ini nga mga opisyal, wala kita. Kung sa mga eskwelahan pa absent, wala makit-an sa ilas sa nga lugar, naginlaslasan sang bagyo Rolly. Ambal niya nyo, ini nga mga opisyal dapat magpatag. Kung anong rason, din sila sa magwaswas ang super bagyo Rolly. 2 sa pulo taga Northern Luzon, 4 taga Mima Rupa, 2 taga Bicol Region. Kag ang duha, ari diri sa Visayas. Kung kakapal na mukha nyo. Ari si Visayas, sinuwayhan man. Kasi kay Toto B, mag-react ba? Sinuwayhan sila. Di pwede na sila matawag nga The Magic 10. Magic 10 hindi sa kayuhan. Magic 10. Tiya ba itong mga magic hero? Di ba kita mo? Pero ining si Anyo medyo nangin mabuot pa sa saring nga isyo bangod nagpabalibad sa Anaya. Sa pagbulgar sa ngalan sa ring pulo ka mga alkalde, bangod sila nga tiyo laton tanay nga magsugod ang himuon nga investigasyon kag babasaka ang kaso batok siling napulo ni. Ang matabo diri amo nga ang DILG mag-issue sila sa ginatawag nga show cause orders. E obligado gid magsabat ni ang pulo matapos ma-validate ang ila sa sabat kag paathag kag ang investigasyon gilayon nga mag-aabanti na kon mapamatud-an nga tiko kag palagpat ang ila sa nga sabat kag paathag kag hindi mapatihan di nga mga alkalde mag-aksyon magalukdos ang kaso. Anong kaso? Una, dereliction of duty kag gross negligence. Pati ng kaso nga pagsupak sa DILG Memorandum Circular
nga amo ni nagamando nga kon may bagyo dapat 100% ang presensya sang local chief executives sa sini lugar nga ginapangalagaran antes, sa tion, kag pagkatapos sang bagyo. Di siguro ining pulo ka mga alkalde ni wag gid makit-an antes, sa tion, o kon pagkatapos sang bagyo. Di wow! Din sila nagkadtuman, naglagaw sila. Hop, sambal sa DILG ho. Basi may madason pa rin kay silang ni Anyo may 50 gid ka mga syudad kag 613 ka mga munisipalidad sa pulo ka mga reyon ang inigo sa Bagyo Ruli. Basi samtang nagalawig ang mga nadlaw may ara sa makatimbre la sa DILG sa kay Anyo kag magasiling ay ang amon di alkalde way man kita aho samtang nagalasla sa amon ni si Bagyo Ruli ni. Kung sa saring bahin makaakson liwat na naman niya matistingan ang kamay na bakal sa aton subong nga gobyerno. Di bangod sa saring hugada makaaksyon ang matabo diri ang imbestigahan opisyal sa gobyerno kag ang naga-imbestigar araman sa gobyerno. Kasi sa ulihi magwa naman ning o kung tumuhaw naman ning ginatawag lang pulo padrino kag kulo kumpare. Amo gineng kanadlawan sa ulihi. Una sa balita, una sa aksyon. 25 minutos nakaliga sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa siringabahin ato na hibaloon ang observation report sa ato siringa patrol. Naglibot-libot sa pinaka mga mayor nga dalanon diri sa Bacolod. O halonggid kay nagid malikawan ang aksidentes dalanon. Doon ato sa mga national highway son dala sa Laksong Araneta. Amaning sentro subong sang madamok ang mga salakyan nga nagasinumbalik lang. Ilabi na sa subong nga mga inuraso ginatawag ining rush hour. Sa patrol with Action Gian Diaz. Action Gian, may hapon sa report, please come in. May nga production market sa tuturan nga mga ka-aksyon ang patrol karon live kita nag-report diri mismo sa tubang sa Pope John Paul II Tower diri ba mismo sa Palangka Avenue diri sa likod sang SM City Bacolod nga sakop sang reclamation area. Karon nga pon kalami sige hapon sa tutpan gyempo do pila ni kadlaw aksyon mga do wala gi nagapabatsag ang pag-ulan-ulan sa Bacolod matapos sabi tinalikdan nga semana do halos adlaw-adlaw gito nga nagabundak ang madabol nga ulan. At least pasalamat kita kay nagabat-amat man balik sa normal ang aton panyampo diri sa gihapon sa syudad sang Bacolod. Siniman nga aton makita na naton ang mga street lights action mall ang ginpasiga na even diri sa may SM City Bacolod do nakasiga naman ang mga suga malapit sa mga parking areas man mismo, no? Kaya matamat na nagadulom ang aton naman nga palibot action mall. Wala man sang nagatipon nga galom sa karangitan tinaw sa aton nga langit siniman nga matriyon boto rin do lagi patimaan nga magaulan abi karon nga pon tugtuman sa nga gabi mga ka-aksyon. Pero kung dalagan sang trapiko ang aton tagambalan sa palibot sang syudad sang Bacolod ang patrol na kalabay particularmente nagdikan kita kay na sa sa Barangay Grada paubos sa lima ka-aksyon sa may Burgos Extension particularmente na sa may Burgos Circumferential Road sa bahin sang Burgos Circumferential Road siniman nga po nakabig diri nga moderate heavy tugtog heavy ang traffic situation nagafunction o kung nagagana ang traffic lights o galing lang kay kung kaisa hindi nato mabitar mga ka-aksyon nga partikulamo ang volume sa mga salakyan nga nagalabay sa masidra nga lugar particularmente na ang mga salakyan nga gikan diri sa may Burgos kag padulo na sidangan nga bahin sang syudad ang ilang mga direksyon makon mo sila nga po naglabot na sa may punta pagidya sa nga Chinese temple mga ka-aksyon ang pila sa mga salakyan kombinasyon sang pribado kag di pasahing nga jeepney nga dra nagalabay mga ka-aksyon sa may Burgos Circumferential Road no problema mo kung mga salakyan gikan diri sa nasidlangan padulong digto Burgos area ang aton pagambalan kay ti manageable ko na ara gyapon no ang sistema kay hindi kita tumusin at kadamo mga ka-aksyon ang mga salakyan nga naglabay makon mo diri galing sa may Burgos o kung nabangga kori kag panos nga direksyon ang ginausoy nila gasi ng balik man ang masalakyan o galing bangod nga may pila pa ka mga intersection point nga malabyan ini mga salakyan antis nilabi malabot ini nga Burgos Circumferential Road may mo dito pala niya sa ilang point of origin na kalokar na or other na nag-congress kung dito binagpinunsok mga salakyan
kag paglabot diri sa may Burgos Circumference Road, jutay na gid lang mga kaaksyon ang mga nagabiyahe. Dugang pagit aksyon Mars, liman nga atinion sa area sang Dalan Araneta, makabig man diri nga light to moderate ang traffic situation, except na gid lamang mga kaaksyon sa bahin naman sang Magsaysay Araneta, going diri sa bahin sang Lizares Araneta, nga sining nga po na moderate heavy to heavy ang traffic situation. May mga instances pa kung kaisa nga medyo nagabulbugat ang traffic, ilabi na sang antis bilagin patuman ang truck ban kay inalas 4 sang hapon, may harapay ban nga dalagko nga mga truck o kung mga salakyan nga nagayngagaw mga kaaksyon na labay draman mismo sa mga lugar pagwa sang Metro Bacolod. Pero at least ang mga traffic enforcer naka-deploy karon sa pila ka madalanon. Rason kung nga ang patrolga ni ari kita diri sa may Palangka Avenue, kung ginaobserbahan naton kung damo pabla mga dalagko o mga salakyan nga mas ginapili diri maglusot along sa area sang San Sebastian. Kay naibaluan mga kaaksyon diri sa San Sebastian, ongoing diri ang construction sa dalanon. So kung diri pagid sila maglabay, may mo nga magbugat ginadraya ang sitwasyon sa trapiko. Hindi man sila kalabay sa Meluzuriaga sa kilid sang SM kag sang Isador Blanca Hotel, kay kanubo ng daan ang kable sa kuryente, so masagaig nila kung daan sila maglabay. Kalabanan gidigto sa may San Sebastian, dalang kay mga kaaksyon sa rasiling ko na hindi sila kalusot digto kay ongoing ang construction sang dalanon. So kalabanan nakita naton diri nga madalag ko nga masalakyan, ginapareroute sila digto sila ginapalabay sa may Dalan San Juan, from reclamation area malusot sila mga kaaksyon dito sa may San Juan, sa may Halandon, sa barangay 6, then pa north sila nga direksyon, lapos sa may barangay Banago, then pa nabot sa barangay Banago, sa may Taytay dira, right turn sila makaaksyon, going naman sa may barangay Bata, lapos sa may Circumference Road. Pero hindi pa sila gyapon pwede nakalabas sa Circumference Road kung mo ginapatuman pang truck ban sa Bacolod from 4 p.m. until 7 p.m. Ang pinakatinutuloy sila, of course, agun hindi magbugat, hindi mag-congest o pinunsot ng mga salakyan nga makatuga sang tuman kabugat na dalagan sa trapiko, hinalian nga magpinagusto dito madlag ko nga salakyan labay sa may Circumferential Road mga kaaksyon. So far mo lang ang pinaka-ulihid rin nga sitwasyon ang panumdom sa Gyapon sang katapo sang Highway Patrol Group sa mga motorista ilabi na sa mga tracking bla kay namin nakita mga ka-truck no nga dito naka on standby sa punta sa barangay Sumag, wala na kagalusot diri padulong sa Masigasco, mas ginana pakamaayo nga dito mag-standby ani temporarily ulaton nga ginalaw na sila nga makalabay, then sa time makaaksyon makalusot diri sila sa may Circumference Road. According kay Sir Mariano, ongoing man ang ilang pagpangdako, pero matapos abi nagbalik na sa normal from Fiesta Minatay, November 1 and November 2, makaaksyon nga pag sugalaw na to, no, kung nabi pag celebrar sa mga mismo nga mga okasyon ako na doon makabing naton nga holidays, kay ambal sa Mariano nagbalik na sa normal ang pagsunumbalik sa masalakyan sa mga dalanon, di lamang diri sa syudad sa Bacolod, bisan pa sa probinsya sa Negros Occidental. Para mabalik yung pong mga volume na sasakyan na napakarami pa rin. Tumatabi ko yung volume na sasakyan natin na na-observe po tayo na matraffic pa rin. Kaya sir, ang advice natin sa mga drivers, sumunod lang po sa traffic rules and regulations. Lalo-lalo na po yung mga nagpaparada po doon sa mga intersections. So yan po yung isa sa nagpapatik yung mga pampasayarong jeep po na nagpapaba, nagkasakay. Yung po mga nagdeterminal doon sa malapit sa mga intersections. Bawal po yan. Aksyon marabat yan si Police Captain Nobilito Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Mga kaaksyon nagapabilin sa Gyapon, nagadulom na ginagaton nga palibot rin sa Bacolod, ang kalabanan nga sa lakay, makita natin nga nagabiyahe, sila nga matayon, tinagpasiga na sila tagsag ka mga suga, mga kaaksyon, no? Kay para, tika mo pa ginato panomdom, kung nagalabay kapag idirigali sa may area sang Burgos Extension, sakop diri sang dalan na Burgos Street, o kung Burgos San Juan, inay-inay kay may mga area dira nga may mga buo mga kaaksyon yung gagmay nga basta hindi visible once magliko sila sa mga dalanon mga kaaksyon. So paano na ang pinaka-sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod Siniman nga hapon kagang dalagan sang trapiko. Ining dalagan sang trapiko ang sa gyapon bugos magidulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Sa atong tanan mga kaaksyon, gusto mo
patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Mga mami, Okay, first batch ang gamonitor sa ato sa live stream kag sa YouTube man. Arang si Heaven. Good afternoon. Kenneth Valencia, good afternoon Action Idol. Marlon monitor lang ko. Si Alex Montes sa mayong hapon Sir Marlon padayon sa kahanginan. Apong Alagos mayong hapon Sir Mar. Salamat kid. Okay, Martin Aliling magandang hapon po. Si Bea Jonathan, good afternoon. Si Roberto Lames, good PM Loverboy. Loverboy, Marlon monitor lang sa NCR. Hamali Alex, Sir Marlon, nagsilo lang ko kadali sa YouTube. Try ko lang di. Okay. Cornelio, si Kuya Yabia Jr. yung hapon. Si ako Maldita, mayong hapon Action na Marlon watching live sa Hong Kong. Minda namin, Minda, good afternoon Action Mar. Always kay kami monitor sa Kawayan, Negros Occidental. Hamal ni Bea Jonathan, na hindi na ni Mali so Action Marlon ya. Dali lang kami ni Dennis Richard Tibor Roma sa ARB. Salamat. Zinaida Tumayan. Okay, may cellphone number si Ma'am Zinaida Tumayan. Salamat Ma'am Zinaida. Si Rafael Caceres, Amoged Action Mar, wala lisoay. Leog Great Dayon, Kagawad Helen Lamago sang Barangay 7 Victoria City. Kag Sunny Vergara sa Barangay Mabini Old Escalante. Zinaida Tumayan, hi, hello Action Marlon, tani hindi na magliso ka station sa Action Radio. Salamat. Ila Escalera, good evening Action Marlon, monitor lang kami diri sa may Barangay Tangob sa Purok Matahom. Jocelyn Libon Espoho, good afternoon Action Marlon. Jocelyn Arisivita Ulak, good afternoon. Sir Marlon, nami ang signal ka YouTube kisa FB live, delayed lang galing ang telecast. Amo gina sa to Alexa, basta may signal. Salamat kid. Mary Jane Mendoza, hambal ni Toto Rafael, tamyaw ko lang happy birthday ang banak kabata ko nga si Wilfredo Junjon Kabatas Suwal sa Purok Margarita Street, Purok Matahom. Salamat kid Mar. Stay safe lang always. Salamat nung Rafael. Si Sykes New Year. Action Marlon, pamati lang ko di sa Boardwalk Bacolod Branch. Ara sila kag ina sang aga sa Paglaong Village sang hapon sang ugto. Spotted sila Barangay Kalubay. Confirmed positive amaning message ni Alex R. Montesa. Niel Watts, Mega Marlon, patistingan man ta bisang ginatawag sang kabataan subong nga shout out paano na saman daw sa style na sang pag-greet, no? Toto Niel, no? Pa shout out sa kaya mo ni pa shout out na mo na siya mga teenager na sa nga style, no? Pa shout out sa kay pa shout out, no? Patamaw ko lang familyahan ni Yola sang 13.5 km Hibago City. Balik ko na YouTube. Hamal ni Alex Montes. Ana Andrea Famoso, good afternoon. Jo Marie Pormentera, good evening Max Marlon. Monitor lang Jenny Perez sa Medalbagan. Si Zet Alunan Araman. Si LM Mohar. Romy Agsam, good afternoon po. Philip Alosagay, good evening Migomar. Salamat Sir Philip. Ken Baredo, good PM Max Marlon watching live sa Hong Kong. Salamat gid. Iban balikan taraman dugay-dugay.
Sa detalye sa natipon nilang balita with Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report please kami. Action Mar nang in general peaceful, malinong kag matawhay ang palibot sa syudad sa Bacolod. Susunod sa duha ka adlaw ang ipag-obserba sa All Saints Day kag All Souls Day Action Mar. Kung sa rin sunod ri sa ton nga mga kapulisan lagin man sa madaragko nga mga krimen nga nagruntad sa palibot sa syudad except na ginamang sa pila ka mga isolated cases. Sunod ri kay Bacolod City Police Office second BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga diri mismo sa syudad nagpadayon ang mga operations sa mga kapulisan especially against illegal drugs kag anti-illegal gambling action mo rason kung nga may pila ka mga persona nga mga nagkadakpan sila sa tion sa siniman mismo nga mga inadlaw o galing according diri kay Pico ang ilaman mismo nga gintutukan na may pagbantay sa terrestre tanan ka mga private kag mga pampubliko nga mga patso konsumenteryo diri sa syudad sa Bacolod lamang mapabilin kag mapatuman ining mando gikan sa nasyonal nga gobyerno nga kung sa diin ginadumirian ang pagbisita sa mga patyo sa adlaw sang Oktubre 29 tubtob na Nobyembre 4 action mar labi na sa duha ka mga adlaw nga kung sa diin sadto ginalauman na muning adlaw nga ginagawa ginutok gid ang publiko nga nagabisita sila tagsa ka mga matangan nagtaliwan na action marlon. So diri kay Pico nga iladri nakitaan nga kumo may ara mga kapulisan nga body nga naga-standby ko nagabantay sa mga patio may ara gid man sang pipila sila ka mga sugat ano ko nabi nakitaan nga nagaayo nga kung tayo makasindigid lamang kag makabisita sila mga mata ilabi na ang mga nagpinauli bragi kan sila tagsa ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya nga nagbisita pa mismo sa may syudad. Kaya according kay Pico hugot nila ginapatuman ang mando kag wala ginila ini ginapanugutan kay suno sa iya once isang panugutan mo damo na ang makaibalo abi kag damo gid ang masunod. So luyag diri nila nga mangin seryoso sa ginapatuman nga protocol o kung pagpatuman sang mando mismo rason kung nga sila nagapangay sang pasay sa publiko kung nga hindi nila ini mahatagan abisang konsiderasyon o kung panugot action mar. Samtang nagpatag naman diri si Pico nga magapabilin sa Japon ang mga kapulisan nga magabantay sa tagsa ka mga patyo sa Tresigid ka mga sementeryo sa syudad sang Bacolod bisan pa matapos na ining Nobyembre 4 nga gintalana nga hindi makabisita bing publiko. Kaya according diri kay Pico nga once magbukas na liwat ng mga patsol o man lang nga magdinaguso base bla ang wala makabisita kay nga gabisita ang isang pagsasilipad to Oktubre 29 so dapat na maintinar ang mga health protocol kag ina ang mga responsibilidad naman sa mga kapulisan nga ipahamtang sining nga mga patyo sa syudad sang Bacolod. Dari si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa itong interview. So sir, ang doon nga pag-observe natin sang fiesta minatay sir. Actually, may mga po na napunta sa mga ka-aksyon sa something management ka-aksyon
Ginatian si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Bertagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasagutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Stay healthy, live better, pagi sa life. Kuwanta, balik pa kita matapos ulit. Sikan bat sa ato sining pag-aktualisa sa gabaritor sa ato sining live stream si Ken Barredo from Hong Kong. Okay. Habang ni Rafael, tamyaw ko lang si Grace Caceres Suela nga gamonitor sa program Subong. Kag si Chin kag Chantal Suela. Salamat. Si Rose Guevara araman gamonitor. Michael John PC Zone. Good evening, Sumarlon. Monitor always from Chatu. Si Paranaque, salamat. Si Chris Vilmatrias, good afternoon, Sumarlon. Watching Morussia, great ko lang. Tatay ko nga si Jerry Azero. Okay, sige. Kay Jerry Azero sa Buano sa Morussia from Chris Vilmatrias. Salamat, gid. Yvonne Boyser, salamat, gid. Okay. Si Chris Vilmatrias, great ko lang. Arsenio Trias, Tesoro, Hingko, Kagasiro Family, God bless. Evelyn Ipumoseno, watching from Lower Bicotan, Taguig City. Si Rakni Malinaw, good PM. Si Cora Bidaha, watching live here sa Kuwait. Salamat, gid. Thank you. Tingog sang probinsya, kamatuuran gid
palapnag mensahe nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Iban nga balita way tabalabutan tutok karon sa aksyon na farming line with aksyon na Brian Morden lasay alas 7 to alas 9 sang gabi. Sa nag-text dali sa ato 7321 ga monitor. Salamat gid. Areho parang matapos-tapos na pag-acknowledge sa iban nga way tabalabutan mga ka-aksyon. Rocky Malinaw, si Cory Vidaha, okay, si Jayan Roquero. Mayong gabi, lovely gali ni patamayaw naman sa family Roquero sa Don Salvador Benedicto. Si Mira Bueno Efrain, good evening sir. Ari kami sa Kampuestuhan Highland Resort, nagabaritor. Las 5:57, magasunod na aksyon na balita evening edition. Mga balita lokal, national, international, kaiban pa. With aksyon Dale Salazar, o man si aksyon May ang Defensor. Ako naman, aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!